Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 1 gid, bulan sang Setyembre, tuig 2021. Oy, 115 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na naman, 122 diyas na lang. Oy, masaylo na kita sa tuig 2022. Anano ang mga balita kag mga isyu ngaton talakayon karon nga adlaw. Unahon ta niyo, pasada pa premyo panalo 2021 mag-aarangkada na karon nga adlaw. Senador Richard Gordon inarangkada ni Presidente Rodrigo Duterte dala sa si Senador Ping Lacson. Proteksyon kay Lauho, natanyag sa mga senador kabaylo sa pagsugid sang responsable kung sino nag-award sang bilyones ka kontrata nga ginbakal sa mga supply sa COVID-19. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sa
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Unahon talang niyo kay mag-aarangkada na ang pasada pa Premyo Panalo 2021. O sige na, karon nga adlaw, posible magalawag na kita sang duwa ka tagdaog. Sino ang makaintra sini kag paano magdaog? Ang mga taxi, jeepney, tricycle, kag e-bike driver, liwat kamo ginapahanomdom. Samtang nagabiyahe sang di pasahe nga salakyan, pwede ka magdaog 500 pesos malang nga cash. Magpamati ka lang sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod base ikaw ang maswerte nga magabutan karong nga adlaw, duwa ang tagdaog tag 500 pesos nga cash. Sa kada adlaw, duwa ka tagdaog ang idro sang Aksyon Radio Bacolod. Pero pamati imayo, ang patigayonon nga draw sumugod alas 6 sang gabi, tubtob alas 11 sang gabi, Lunes, tubtob, Sabado. Ginasulit. Ang draw patigayonon sumugod alas 6 sang gabi, tubtob alas 11 sang gabi, Lunes, tubtob, Sabado. Sino makaintra? Tanan nga mga driver sang di pasay nga salakyan, jeepney man, taxi man, motorsiklo man, e-bike man, nga nagaedad 18 anyos pasaka. Nagabiyahe sang di pasay nga salakyan sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Ehemplo ang qualified nga nagabiyahe sang jeep nga Bata Libertad, etc. Kalakip ang mga driver nga nagabiyahe Don Salvador Benedicto Bacolod. Qualified ka kon ang point of destination mo, syudad sa Bacolod. Kag, importante, nagapabati ka sa Aksyon Radio Bacolod. Puwerte na ni. Amo na ni siya. Magasugod na. Karon nga adlaw ang paglawag sang tagdaog. Setyembre 1. Tubtob, Setyembre 30 ini. Duwa ka tagdaog ang pagalawagon kada adlaw. So, mag-aarang ka na siya karon nga adlaw, Setyembre 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kaya tumakami nga pinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ang masunod nga isyo idulong sa aton sang Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Puerte ang balbalanay subong. Personal na ang wasanay Presidente Rodrigo Duterte versus Senador Richard Gordon de la Sapa, si Senador Ping Lacson. Anong natabo sa aton mga opisyal ni? Imbes nga isyo, nanaog sa personal. Purte, no? Inunahan gid ni Presidente Rodrigo Duterte. Nyaman ini si Gordon nga ni. Champion ini sa tokaton. Wakal siya nga wakal. Nya makita nyo ang tawab la, kung may investigasyon sa committee hearing, gakadulan kaupdanan niya, bangod siya lang hagad wakal, puros English, iya pamangkot, iya sabat. Ya pag-abot sa eleksyon, hindi niya pagbutuha. Ano niya si Gordon daw? Penguin churay. Pwerte naman eh. Hindi. Pwerte penguin daw ginalaragway kung makita ko katubo-tumbo ang penguin. Amo ni palaragway ang ni Duterte mo? Kay Richard Gordon ba? Pwerte naman. Grabe. Si Richard Gordon, may sabat man sang arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya paniwang ka. Daw hindi ko kasaw magtulok tsura mo. Siling ni Senador Gordon. Galibog ang ulo ko. Ang programa sang Duterte administration kontra korupsyon. Di nga ang inamistigar ni korupsyon niyo, nga agad niya dipinsa. Nyaga panimahaw gi ko malang samong daw may dako gin nga kaang tanan diri si Presidente Rodrigo Duterte. Imbes nga imbestigaron mo korupsyon nga iya programa, mga kig sa iya. Ba pati si Senador Ping Lacson nadala sa niyang hirdo mo. Ay ano ining natabo sa pungsod Pilipinas man. Daw ginakadlawan kita sa iban nga pungsod. Siling ni Senador Ping Lacson.
gapanik na niya. Ang Malacanang, Balokanga, nagapanik sila. Bangod sa sige nga investigasyon, ang labutan sinipilakadlaw, sila gidra sa Malacanang. Kung anong buot silingon ni Ping Lacson, sundon tayo na sa investigasyon sang Senado. Nagalala, nagapersonal na ang isyo. Siling pagid ni Franklin Drilon siling ya nagano-ano man ang presidente man. Dapat ya dumdumon nga may separado kami nga trabaho. Ari kami sa Senado siya sa presidente. Katulad sa judiciary, lain man sila, lain man kami, lain man ang presidente. Dapat ya respetuhon niya ang Senado. Hindi kayo magagad sa pang-insulto. Amo ni nagkakatabo subong. Ang balbalan ay subong, personal na. Dapat kung tani, issue lang. Sa karon, personal na, balbalanay, hindi na maintindihan. Di daw siling sang abogado kong amigo niya nung tabo sa Pilipinas man. Kung hindi binata-bata, daw hindi amo. Nanaog sa personal nga dapat ang isyo, korupsyon. Nya korupsyon ng isyo, isa sa programa ni Duterte, ang naging investigar, nag-ibwal saya, nag-react siya, nya anong natabo, ano dire ang labot sang presidente, nya pamangkot lang na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 51. Sa aton pagbalik ang investigasyon sa Senado, nga mo gining ginakaakigan sang presidente, talakayo naton pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental,
si Aksyon Fred Salangka. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salangka. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko. Guys, ang presidente bangod sang investigasyon sang Senado. Di karon ang mga senador may bag-o nga style subong. Siling sa mga senador tagaan namon proteksyon ang anay opisyal sa kabaylo nga magsugid siya sang kamatuoran. Inibla si Lloyd Christopher Lau nga ni. Te siling niya, okay, proteksyonan ka namon, pero sugid ka matuod. Sino ang mga baker sa likod sini? Kaya hindi pwede, siling ni Franklin Dillon, hindi pwede nga wala sang nagsugo sini saya, kadumdum ka mo? Nga gulpi lang, ini silaw nag-resign sa pwesto, pero bilyon ang iya sini ginhatag sa isa ka kompanya nga perti kagamay kagantag iya sumuhin kitaon didto ya binubo ang 8.6 bilyones nga ibakal supply sang mga face mask, face shield kag sa ulihi na diskubrihan suno sa aligasyon depektoso kag overprice. Tingin na question sa mga senador niya, okay? Proteksyonan ka namon, isugid sinong sa likod sini. Hindi man pwede nga siyang mamatumato, nga agad muli-muli sining perte kadako nga kantidad, hindi lawag-lawag mo. 42 bilyones nga transaksyon. Tisiling sa mga senador, amo ni kadako nga kantidad, Sus Maria Josep, ihatag mo sa wala gani makilala nga balaklan, kagkaron
hindi na makita kundi na ang gintugyanan nyo sang 8.6 bilyones nga people's money. Nyati may tahogid nga nagsugo kag nay may nagmaniobra sini. Amo ni subong ang arangkada sa Senado. Wala ta kabalo. Base ko mapilitan tuod ini si Lao nga manugid tuod bala kung sinong tao sa likod sini. Amo nang siling ni Senador Ping Lacson gapanik ang Malacañang kay posible masaka ang investigasyon mismo sa talatapan sang presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Pagdayon, Aksyon Radyo Pagkolon nun kag negro sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan Malasig pero sigurado Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 4. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Aksyon Radio.